Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Isa sa mga rason nga ginakabig nga makahaladlok nga klase sang kondisyon ng HIV amo ang mga sala nga pagpatikod paano ini makalaton. Gani importante nga sa kampanya para ini ang mapaganhagan, mapainsyende sa publiko ang pamaagi agud ang virus ang makasaylo. Sa Negros Occidental ini ang isa sa mga ginaduso sang Pula Negros. Isa ka grupo nga ang advokasya amo ang pagpalabot sa tao sang mga impormasyon na hanungod sa HIV. Lakip sa mga buluhaton sang grupo amo ang pagsapupo sa mga nagkakadiskubrihan nga positibo. Mga pugso, subukan may ginatubang kita nga pandemya, apektado man bala ang sitwasyon sang aton nga mga kapuso nga mayara HIV diri sa Negros Occidental. Aton inahibaloon kag tukibon gikan kay Dr. Andy Panes sa Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines kag Pula Negros. Doc Andy, good morning. Mayong aga man, sir, mga aga sa tanan na galantaw sa subok sa GMA Early Edition. Doc, grabe, naging kalawig, naging sang aton pandemic. Kamusta ka? Kamusta ang pamilya mo? Kamusta ang mga kaabiyanan naton nga may gina-go through nga HIV AIDS sa tunga sang pandemic? Sa nagsugod ang pandemya, nang budlay gid subong mga laghap sang treatment, no? Kay tungod sa mga lockdowns, restrictions ng ang mga HIV patients or HIV clients naton tigahinder man na magpa-check up, na magpa-test. Anong plano sang inyong grupo aguti syempre mainganyong tanan nga magpa-test so that we can monitor and secure their health? Ang ubdata subong is information campaign para maging aware man ang mga katawhan na magpa-test sa HIV if they are high risk. Kay actually, libre man ang test. Yes. Oo, libre man ang test, libre man ang treatment. Oo. Ang problema, ang pinakataas na subong na nakaso sa mga HIV, it's within 15 years old to 36 years old. Okay. So sa mga sa mga adolescent to adults, no? Kay tungod bala sang risk-taking behaviors, 2021 na subong, ang diagnose na HIV positive is 21 per day. Okay. Sa Region 6, Western Visayas, kabalo ka muna kita third highest sa Pilipinas. Tapos sa Bacolod City naman niya, ika-third kita sa Western Visayas. Wow. Fourth ang Negros Occidental. Sa Bacolod City, may ara sa buong 664 as of September 2020. Nga doon nga bata ang mga gakatapikan sa sininga virus. Nga kadamaan mga kalalakihan. Actually, sa 15 to 34 na, ang pinagin na ka-common da is mga male din. No? Male having sex with male. Tungod man sa technology that we are easy to connect. So, amuni sila ang mga age group na mga risk taker, ged, no? Within 15 years old to 34 years old. Grabe gid subong. Tungod sang technology man, sa openness sang tao, wala. May obra kunta, is information campaign na lang ang iban kung wala ga pabulong kay nakulbaan nang mapabulong na lang kung terminal na kung AIDS na sila, so kabudlay na sa lagson. Sexual activities mo grabe, high risk ka na nang if you are high risk, at least every 3 months ma-check ka sa imo status. Hindi na magulat na mag-AIDS pa siya, no? Ang HIV illness, at first, pagka-infect na sa imo, mahilanat ka lang gamay, ubo gamay. After that, ma-resolve. You will live a normal life. At least may lag na siyang kisa mo, tag 10 years. After 10 years, without treatment, mahulog na sa AIDS. Magambal ka AIDS, acquired immunodeficiency syndrome. Magambal ka acquired immunodeficiency syndrome, guba na ginang immune system. So, ang makapatay sa tao na may AIDS, infection gid na tungod guba ng immune system mo, hindi na siya ma-fight sang imo na lawas, such as you could have bad pneumonia, you could have meningitis, you could have tuberculosis, magpanaog or sa AIDS na kinatawag naton, which is kabudlay na gid i-treat. Hindi stigmatize ang HIV testing. Kay HIV testing pa lang mismo stigma na nakulbaan na sila na amo na. For actually, it's just like taking your blood, do normal CBC lang,
Pa-test ka after 20 minutes, ara ng result. Although ang treatment is lifetime na siya, it would be provided by the government for free. So free na siya tanan. So kung early detection, early treatment, you can live your normal life until mag-age ka. Pwede gid. Damo kita testing centers. May ara sa Silay na health center, may ara sa Corazon Doxy na health center, tapos may ara gid sa Bagani Community Center. Funded ni siya sang Love Yourself. We do HIV testing, tapos counseling, ara na tanan-tanan. Kung hindi ka mo mahuya, kay ang mga kopdanan kada nang willing gina sila mag-help sa inyo. Ang isa pa gid, may mga self-testing na tasubong, no? Magka self-testing, kung nahuya ka gid, kadto ka lang sa Bagani Center, pangayo ka kits, sa balay ka nimo pa-test, kay tudloan ka namo magpa-test. Magpa-test ka, patulo lang gina sa after 20 minutes, ara ng result. Maraming salamat, Dr. Andy Panes. Subong World AIDS Day, mga kapuso, sentro sini ang masgin pabaskog nga panawagan o kon kampanya sang pagsuporta, pag-insyende, pagpalangga kag pag-ulikid gikan sa mga persona o kon mahimata nga nakapalibot sa aton mga kapuso nga natapikan sa sini nga balatian.